Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipafras Sacar nga karon pastor sa Bay City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nagakalipay kami abyan nga makapadayon kami sa pagpaambit sining bilidhon kag balaan nga pulong sang Dios. Ang balaan kasulatan pinaagi diri sa Facebook kag pinaagi sa sining istasyonan sang radyo. Ang aton ginahambalan karon abyan sa series ang aton pagtuon diri sa 1 Corinthians. Amo ang 1 Corinthians chapter 12 sugod sa verse 28 tubtob sa verse 31. Kaginbutang sang Dios sa iglesia ang nauna mga pinadala, ang ikaduha mga manalagna, ang ikatlo mga manunudlo, ugaling ang mga manugbuhat sang kalatingalahan. Ugaling ang mga manugpang-ayo, mga manugtabang, mga manugmando, mga manughambal sa nagkalain-lain nga dila. Mga pinadala bala ang tanan, mga manalagna bala ang tanan, mga manunudlo bala ang tanan, mga manugbuhat sing katingalahan bala ang tanan. May mga hiyas bala ang tanan sa pagpamayo. Nagahambal bala ang tanan sa dila. Nagapapatpat bala ang tanan. Apang handuman ninyo sing hanuot ang dalagko pa nga mga hiyas. Kabay ang Ginoo abyan magadugang sang pagpakamayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Agod ikaw kag ako mangin mapuslanon dira sa iglesia sang Dios o kon sa aton nga mga kasimbahanan. Kinahanglan aton hibaluon, kilalahon kung ano ang aton espirituhanon nga hiyas o kon mga espirituhanon nga hiyas. Sa sining bersikulo 28 ginhatag ni Apostol Pablo ang mga hiyas nga ginhatag sang Dios dira sa iglesia. Kung imo usisaon ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 11 kag ang sunod nga mga bersikulo, aton mabasa didto nga ang Dios naghatag sang mga hiyas sa iglesia. Kag ina nga mga hiyas amo ang mga tao nga ginhatagan niya sang individual nga mga abilidad, empowerment, power, agod nga mangin galamiton dira sa lawas ni Kristo. Kung sa aton paabyan, may mga hiyas nga espirituhanon nga ginhatag ang Dios sa individual nga mga tumuloo. Kag may mga tumuloo nga ginhatag subo nga dulot sa iglesia sang Dios. Mga persons, mga people nga ginhatag subo nga dulot sa iglesia sang Dios. So ining mga ginhatag nga dulot sa iglesia kaangay sang apostoles, propita, mga manunudlo, mga ebanghilista, mga kapasturan. Ini sila ginhatagan sang individual spiritual gifts. Kagato nakita, ang outstanding na gift sa mga apostoles, sa mga propita, sa mga manunudlo, amugid ang hiyas sa pagtudlo, sa pagwali, o kon sa pagpahangop, o kon pagpatpat sa kamatuuran. Sa 1 Corinthians chapter 12, ang una diri nga mga ginhatagan sang hiyas amo ang mga apostoles. Sa istrikto naton nga pagtuon sining pulong sa Ginoo, may 12 ka mga apostoles. Kag ang isa sa ila amo si Judas Iscariote, wala gid nakahimo sinang paginulsol kag makaluwas nga sahi sang pagsalig o kung pagtuo sa kay Kristo Jesus. Siya, isa ka tao, na siling ni Ginoong Hesus maayo pagani, nga wala siya ginbunag sa sini nga kalibutan. Ini si Judas Iscariote,
iya to kabubuton nga magsikway kag magtraidor kag magpanamastamas sa kay Ginoong Hesus. Sa madamo nga mga pululungon nga ginhambal ni Judas Iscariote, wala gito siya nakahatag sang address sa kay Ginoong Hesus, subong nga Ginoo. Much more, subong nga Dios. Ang pinakamataas niya nga address nga ginhatag sa kay Ginoong Hesus, amo nga si Ginoong Hesus manunodlo. Sa tapos nga si Judas Iscariote nagpakamatay sa iya kaugalingon o naghikog, ginilisan siya sang mga una nga mga gintutunan sa magabulo sa iya. Kag ang asilinaton ang Lot napatuhoy dito sa kay Matias. Isa sa mga requirements sa apostol amoy ni nga siya nakabati sa minsay pagwali ni Juan nga Bautista, nakaupod-upod sa kay Ginoong Hesus subong gintutunan, kag nakakita sa kay Ginoong Hesus sa tapos nga siya nabanhaw. Ang masubo karon kay kadamo sa mga tao nga nagkilala kag nag-isip kag nagapatawag sang ila kaugalingon subong nga apostol. Wala na karon abyan sang mga apostoles. Kay isa sa mga requirements sa pagka-apostol, ikaw nakakita gid sinang nabanhaw nga Hesus. Now, diri kita sa kay Pablo, nagtawag siya sa iya kaugalingon subong nga apostol. Isa sa mga requirements nga naabot gid ni Apostol Pablo, amo nga siya nakakita sinang nabanhaw nga Hesus dito sa Binuhatan Kapitulo 9. Hindi bala nga siya panikasugid nga makakadto dito sa Damasco, agod nga makatipon, makapangdako sang mga nagasunod sa dalan, meaning sa mga gintutunan ni Ginoong Hesus, agod nga iyang gapuson, iya taralon, iya dalon dito sa Jerusalem, agod nga pagahukman, nga daw kaangay man sa paghukom nga ginpapanaog niya sa iya nga pagtugot, nga ginhimo sa mga tao nga mga Hudiyo dito sa kay Esteban. Ginhaboy siya sang bato, tubtob nga siya napatay. Si Apostol Pablo nakakita sining nabanhaw nga Hesus. Kag amoy ning iya nga sulat nga una gid sa pagpalig-on, sa pagpadako, sa paghatag sang encouragement sa unang iglesia, ang Diyos nagtawag sa mga apostoles. Ang sunod amo inang mga propita. Ang mga tao sila nga nakabaton sang minsay, sang bugna, sang ginpahayag sang Diyos sa ila, kag ila inigintudlo sa kadaman. Hindi propita nga sa Old Testament, kaangay nila ni Isaias, ni Jeremias, ni Daniel, ni Ezekiel, kag iban pa. Kundi New Testament prophets ang ginhambal diri. Ang sunod amo ining mga teachers, ang mga manunudlo. Mga tao nga nagatudlo, nanungod sang ginharian sang Dios, nanungod sang iglesia sang Dios, nanungod sa buluhaton sang Dios, sang balahan kasulatan. Kag nga sa ila nga pagtagik sining mga kamatuoran nga ginpahayag diri sa Old Testament, nga gina-explain diri sa New Testament. Sila nakapalig-on, nakahatag sang kapawa kag kasanag sa mga nadulman nga mga paino-ino o kun huna-huna sang una nga mga Kristohanon. Ang sunod diri abyan amo ining ginatuag mga tao nga may abilidad kagahom sa paghimo sa mga milagro. Ini sila mga tao nga ginhatagan gid sining balaan nga espiritu nga sila makahimo sa mga milagro. Agod nga ang mga tao magahatag sang atensyon sa ilang nga ihambal, itudlo o kon iwali.
Kag ang ginawali sa pagkamatod ang buhi kagamahanan nga pulong sang aton Ginoo. Kaya mo ining ginagamit sang balaan nga espiritu subong espada sa pagtuslok sang ila mga tagipusoon sining mga tawo nga nagapamati. Ginagamit ini subong dugos, subong nga gatas, subong nga karne, subong nga mapa agod ang mga tawo makatultol sang dalan padulong sa ginharian sang Dios. Amo ini ang mga tao nga ginhatagan sa Ginoo sang abilidad sa paghimo sa mga milagro. Pero ginhatagan nila emphasis agyan amugid ang pulong sa aton Ginoo. Kung ikaw mag-observe sa mga tao karon nga kuno abi may abilidad sa paghimo sa mga milagro, pila lang ka mga bersikulo sa balaan kasulatan ang ila ihambal kag dagaya damo na ang mga expressions nga ilang paggagamiton to fill the gap sa ila panguna-una agod nga mapadayon ang ila nga pagtudlo kag pagwali. Kung kisa wala bearing, walay consistency, wala sing continuity ang ila ginahambal tungod kay wala ginpatpat, gin-expose, gin-explain, gin-expound ang pulong sang aton Ginoo. Ang husto kagamanan nga pagwali sang balaan kasulatan abyan amo nga ihatag ang passage basahon explain ini kag may pagampo dira sa una-una kag kasing-kasing balatyagon sang manugwali nga ang balaan nga espiritu amo magagamit sang iya nga pulong agud nga mahatagan sang kapawa kag kasanag ang sinsero nga tao nga nagapangita sang kamatuoran. Ang iban may abilidad man sa pagbulig, the gift of helps. Nahimo sila nga mga assistants and yet they are joyful, they are glad to assist the ministers and servants of God. May mga tao man nga may abilidad sa pang-ayo sa mga may sakit, sa pagdumala, sa pag-lead, sa pagladlad sa mga guidelines, agod nga ang goal, ginamit ang mga purposes, ma-realize. Kag sa katapusan, may mga tao na ginhatagan sa sadtong nga panahon sang abilidad sa paghambal sang wala matun-an nga lingwahe. Kag may mga tao man nga may abilidad sa pagpahangop, pagpatpat sa tong ginhambal nga pinulungan o kon lingwahe nga nabatian sa mga nanagpamati. Kung imo usisahon abyan ang speaking in tongues dito sa 1 Corinthians chapter 14, ara ang mga guidelines. Kinahanglan 1, 2 o kung 3 lang ang mag-speak in tongues. Ikadua, kinahanglan magpasunod. Ikatatlo, wala ginhatag ini nga pribilehiyos sa mga kababayenan. Ikaapat, kinahanglan may interpreter. Magapahango sinang spoken language, unknown language. Kung wala, hindi maghimo sinang speaking in tongues sa iglesia. So namangkot si Apostol Pablo diri abyan sa versikulo 29, mga apostoles o kung pinadala bala ang tanan, sabat? Hindi. Mga manalagna bala ang tanan? Hindi. Nagapadayon, mga manudlo bala ang tanan? Hindi. Manugbuhat sing katingalahan bala ang tanan? Hindi. May mga hiyas bala ang tanan sa pagpangayo? Wala sila sing hiyas. Naghahambal ba lang tanan sa dila, speaking in tongues? Hindi tanan. Nagapatpat ba lang tanan? Hindi. Apang handuman ninyo, sing hanuot, ang dalagko pa nga mga hiyas. Now, isa sa mga nagahatag sang division sa ginatuwag naton evangelical world, ang winning practice sinang speaking in tongues. Hindi bala? Now, kung usisaw ni mo ini nga kapitulo,
sa 1 Corinthians 12:13, ang tanan gin bautisuhan sa balaang Espiritu. Siling diri sa 1 Corinthians chapter 12 verse 30. Indi tanan nagahambal sa nagkalain-lain nga pinulungan o kon lingwahe. Gingamit na akon iniabyan sa pag-prove nga sayop inang pagtudlo nga in order for somebody to be baptized with or by the Holy Spirit, he must speak in tongues. Siling sa 1 Corinthians 12:13, tanan na baptize sa Holy Spirit. Pero sa 1 Corinthians 12 verse 30, hindi tanan nagahambal sa naglain-lain nga pinulungan o kon dila. Therefore, ang speaking in tongues is not the evidence of the baptism of the Holy Spirit. Pinugos ina nga pagtudlo nga wala ka gali naka-speak in tongues, so wala ka nabaptizan sa Holy Spirit. Pinugos ina nga pagtudlo. Isa ina ka pagpangahas kag pagpasulod sinang sayop nga pagtudlo o kon doktrina. Busa, kung ang isa ka tao nakabaton sa kay Ginoong Hesukristo, tungod kay siya nakabati isang husto nga pagwali sa mayang balita, nagsalig siya sa kay Ginoong Hesus, resulta gin markahan, gin silyuhan, gin timbrihan siya, nga gin timbre amo mismo ang balaan nga Espiritu. Wala pa siya nakasiling speaking in tongues. Siya gin baptize na sang Holy Spirit. 1 Corinthians 12:13. For by one Spirit were we all baptized into one body, whether Jews or Greeks, whether slaves or free, we all were made to drink or to possess the Holy Spirit. So, amoy na abyan ang aton nga pagtuon sa sini nga adlaw na kinahanglan aton gid usisaon kag hibaluon ang aton hiyas o mga hiyas agud mangin profitable o kon galamiton useful kita sa iglesia sa aton Ginoo kag sa kaymayan sa aton Dios. Dios nga balaan, amay namon salamat gid sang imo balaan nga pulong. Nagahatag ini sang pagpaumpaw sa amon nasubuan nga mga tagipuson. Nagahatag ini sang kapawa sa nadulma namon nga pangununa. Kag nagapalig-on ini sa amon mga desisyon, agod nga ibutang namon sa buhat kag sa pagpangabuhi ang mga palatukuran kag guidelines diri sa balaan kasulatan. Ikaw, o Diyos, magauna sa amon mga plano kag buluhaton sa sining adlaw. Sunda kami sang imo pagpakamaayo. Kagiyay kami sa dalan nga angayan dapat namon pagalaktan. Buligi kami sa paglikaw sa paghimo sang pagpakasala. Para sa imo kahimayan kag kadungganan amon ini ginaampo. Amen. Nairil salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton segment karon dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Kag sa akon man mga kaupdanan nga mga kapasturan nga may radio stations. Kabay nga Ginoo magapakamayo sa inyo. Kag salamat gid sa inyo nga pag-replay man sini. Daihoper Moiko, Alvin Rameli Arapok, and Pastor Tami Lipana. Good morning. Thank you.